Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, biyernes na kita. Umpisa na sa bulan sang Abril, tuig 2022. Pitsa uno na kita karon yang adlaw siling sang mga katigulangan. Basta gani ang pitsa uno magtuon sa adlaw nga biyernes, medyo masingki kag medyo halalungan, no? Pero way man sang delikado, basta importante, tanan kita nagahalong all the time. Kumusta ka mo masuki namon ng matagpalamati, hindi lamang sa kanginan, kundi pati na sa online nga presentation sa Aksyon Radio Bacolod sa mga nagatutok na paagi sa Facebook kag YouTube. Karon nga aga ang aton gid nga pagpanamyaw. Kumusta na kamo mga suki namon nga matag palamati sa kanginan nga nagatutok na karon nga aga diri sa bilog nga Region 6 sa probinsya sang Iloilo. Amaban sa syudad sang Iloilo nga nagamonitor diri sa aton dira sa Antique area subong man Guimaras diri sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Lakip na ang syudad sa Bacolod, nga diri nahamtang ang Aksyon Radio. Good day, good morning sa inyo tanan-tanan and welcome to the show. Sa kinaandan, Aksyon ay tayhupon checking in until 9:30 in the morning. Amo na ning manugsulod na or mga patigayon, mayara na sang ginabantayan kita, ti sunod nga masinimana, kabaluka si Mana Santana. No, si Mana Santa na, mga kaaksyon, amo ni siya ang balantayan naton kay sa Semana Santa, sa Holy Week, kalabanan, way na opisina, medyo tulutawhay na, pero ga-expect kita nga ang experience naton every time nga may aras ang Semana Santa, no, kalabanan, medyo tulutawhay kita mo kag maaliwalas ang tiyempo. As a matter of fact, kada pa yung mag-abot ang Semana Santa or Holy Week, grabe ang kapaang sang temperatura. Grabe kainit, pero this time may isa ka LPA nga ginamonitor dira sa bahin sang Pacific Ocean. Gina-expect nga mahimo magasulod diri sa pungsod Pilipinas sa palabuton nga adlaw sang Domingo. Pero hibaloon talang na, no, kung balam matigayon, gidman nga makasulod ini ang latest nga forecast. Bantayan, diri sa Aksyon Radio Bacolod. Nasiling ko na Aksyon Art Tayhupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Friday presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Pero antes ko umpisahan ang pinaka mapambukas naton nga mga balita kag informasyon karon nga aga, may ari kita importante gid nga bisita. Hindi malayo ini sa aton kumo, ti ari lang di Antiquinho. No? Taga diri lang sa aton sa Antique. As a matter of fact, hometown sa akon mga siling ko ti Mayo, ni ka makarili kita kang magkasugilanon kita sa isa sa makilalaman kag mangin kabahin sa aton kongreso kabay papalaron para man may mga Ilonggo kita nga senador nga magabulig na naman para sa kayuhan mga programa sang pungsod Pilipinas. Ante sa aton mga headlines, joining us over the phone karon iya nga aga mga kaaksyon. Online sa hotline. Live sa first part mo nang dandantang itawag sa iya. Ma'am Lauren, magandang umaga, mayong aga sa imo, mayad-ayan nga aga. Welcome diri sa Aksyon Radio Bacolod, si Aksyon Art, tayhupon ma'am. Mayong aga gid. Mayong aga, mayad aga ngay
sa inyo nga tanan, buwabati, sa lahat na nakikinig. Nalipay akong makausap kayo ngayong araw ito sa Bacolod City, pati na rin sa buong Negros Occidental. Ako po'y masayang makasama kayo ngayong Opo. araw na ito. Aha, sabi ko nga kanina, medyo this is a great opportunity for me because my grandparents is from San Remillo and San Jose Antique. Sabi ko, kasimbaryo natin kasimbanuan natin itong si Senator Loren Legada. Nakakatuwa, Antiqueño pala kasi Manwa ang kausap ko. Aha. Sana po tanungin po ninyo sa inyong mga kamag-anak sa San Jose, sa capital town, kamusta na ang progress doon at ihambing natin ninyo ang nangyayari sa home province po ninyo. Tanong din po nyo sa mga taga San Remillo, ang mga bulig, mga suporta, tulong na binibigay ko sa San Remillo at para malaman po ninyo ang pagkaiba ng 2 taon pong ating panunungkulan. Opo, yun nga ang sabi ng mga natin dyan, mga relatives. Now, Senator, dito po tayo sa ilang mga katanungan po. Kamakailan lamang ay nakapagsimula na ang City Government ng Bacolod sa pagsasaayos ng 3 pangunahing Recreation Center, Bacolod Arts, Youth and Sports Sabay Center ay magpapatuloy ng operasyon kahit na pababa na ang kaso ng nagpupositibo sa COVID-19 dito sa Bacolod, lalo na alert level number 1 pa rin po kami hanggang Abril 15. Ang BRO Center ay magbibigay pa rin ng libreng konsultasyon at swabbing. Ano pong masasabi ninyo dito, Senator? Talagang prevention is better than cure. Magandang available pa rin po yung mga serbisyo na ganito kahit po bumababa na ang mga kaso. At dito nga sa Pilipinas, bumababa na ang bilang totally, pero posibleng biglang mag-surge. Hindi natin alam. Kaya importante ang na-train ang ating health workers, ang ating mga facilities naman ay nag-improve at dapat talaga ay patuloy pa rin ang pagbabakuna. Kasi as of March 6 ay meron mahigit na 65 million na Pilipino na bakunahan na. Hindi pa rin ito yung sinasabing yung total na dapat nagawa na kasi I think ang kailangan ay 72.93% or this is 72.93% ng ating population. At ayon nga sa datos, mas mabuti kung makakaabot ng 90 na fully vaccinated. So, there's still quite a long way to go, pero nakita natin yung magandang epekto na buwaba na. So, bagamat hindi pa na-reach yung gustong 90% na fully vaccinated, ay maganda na yung resulta. Kaya hinihimok po natin yung mga hindi pa bakunado na magpabakuna sana, yung mga, lalo na yung senior citizens at may comorbidities at pati na yung mga bata na allowed dito po. Bilang co-author po at tagpondo bilang chairman ng finance ng Universal Healthcare, ang ating pagbibigyan po ng prioridad ay ang mga health facilities enhancement program ng gobyerno at pati na rin yung SRA, special risk allowance ng ating mga workers para po ito'y ma-institutionalize. Opo. Ito po, medyo seryoso tayo. Kasi lahat ng mga, lalo na mga transport sector dito sa amin, umaaroy na doon sa walang humpay na pagtaas ng presyo ng langis. As a matter of fact, ngayong linggo, inaasahan na naman na ang presyo ay magkaroon ng increase. Pagkatapos nito mag-rollback, nung huling linggo lamang. Kaya lang dito sa Bacolod at Negros, ang problema ho namin dito, medyo hindi nakarating yung tulong ang fuel subsidy. Ma'am, ano po masasabi ninyo tungkol dito sa walang humpay ho na up and down on the recent na nangyari po sa oil price natin? Una, sang-ayon po ako sa pagbibigay ng fuel subsidy sa mga transport workers at monthly subsidy per household para sa mga naapektuhang pamilya. Sa long term naman po, yung pagpasa ng House Bill na Alternative Fuel Vehicles Act of 2020, naniniwala po ako na hindi dapat papalitan ang pagpasa at enforcement ito at in the long term din yung renewable energy law para hindi po tayo umaasa sa imported fossil fuel na maliban sa marumi ay nakasalalay ang ating buhay sa mga krisis sa ibang bansa. So, mag-transition tayo sa alternative fuel sa ating mga sasakyan at kailangan paigtingin ng research and development dito. But in the meantime, ang mga sektor pong apektado ng pagtaas ng presyo ng inaangkat na fuel ay dapat mabigyan nga ng subsidy. And I believe
ongoing ngayon ang pagbibigay po yata ng fuel subsidy at ayuda sa ating mga transport sector. Yes. Finally ho, ma'am, alam po namin na familiar ho kayo ng Negros Occidental mismo at Bacolod City, lalo na sa mga farmers natin na umaasa na pag andun ka na ho sa Senado, sana naman hindi mo kami makalimutan dito, lalo ng tulong natin doon sa mga farmers natin. Opo, ang ating mga magsasaka, siyempre ang bibigyan ng pagkain sa atin. Alam nyo, ako po yung co-author ng Free Irrigation Act at napondohan po natin yan ng 3 bilyon sa ating unang taon bago maisabatas. So in short, bago po magkabatas ay napondohan po natin ng 3 bilyon ito bilang chairman ng Senate Committee on Finance. Yun po ay ginawa ko para sa sektor na pang-agrikultura. At pangalawa po, ay nagbigay na tayo ng pondo nung tayo chairman ng finance sa Agricultural Policy Credit Council na nagbibigay po ng loans para po sa sektor na pang-agrikultura. Pagbalik po natin sa Senado, God willing, we want to see kung epektibo pa itong ACPC sa pagbibigay po ng loans para sa ating sektor na pang-agrikultura. Apa. So, pakarigads na ho doon sa mga paryente naton dira sa Antique, mga karayan, mga mayadayan nga aga sa ilad nga nagamonitor. Madam Senator, maraming salamat po Yes. at ang mensahe po Gusto ko ninyo lang sa mga taga-Negros at banggitin. Bacolod. Opo, gusto kong bagitin sa San Remillo po, sa bayan ninyo, tanong nyo, ang pinakamalaking greenhouses, pinakamarami sa buong Panay, ay tinayo po ng inyong likod para sa sektor ng pang-agrikultura. Sana magpadala ang makamag-anak nyo ng detrato sa aking proyekto dyan. Nagpatayo po tayo napakaraming greenhouses para sa ating mga farmers. Aha. Maraming salamat. Mayadayan nga aga sa imo. Ngayong aga, salamat, duro, salamat. Salamat. Ayos, ate, amo na, no, ang mga paryente naton dira sa San Remillo, sa San Jose, mga Villasor, Marfil family, bayad-ayan nga agagid kaninyo dira tanan kag kabay nga ara lang kamo sa maayo nga sitwasyon. Ang ino na batian bago gilang the former Senator Lauren Ligarda. No pila ka mga program yaman kag ginaplano in kaso palaron nga makasulod sa Senado. Alas 8:22 Action Radio Philippine Standard Time kaina namuno ko ang pila ka mga advisory kwaon talang nagkaron sa mga otoridad ta kaimportante iniho bago lang siling ko summer season kita ang iban gani kita mo pulis may sumbak kung tawgon hindi sumbaha kundi sumvak summer vacation preparation kag ang ila sinihimuon nga mga pag monitor no in order nga masiguro nga mga tourist nga nagakadto sa mga nagkalain-lain nga tourist destination mangin safe. Pero ano niya natabo man, summer na summer kita, no masulod niya ang malain nga temperatura o kung mabagyuhon nga tiyempo, gana-expect masisining nga weekend o makasulod na sa para. Hindi ba nina direkta gilayon nga mabatyagan diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, pero ang problema ang bantayan ta kung may ara no sang maulanon na naman nga tiyempo kabay pa hindi ni magdala sa mabagyuhon nga panahon sa tion sang Semana Santa. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon iya nga morning diri sa inyo para tuntunan action hotline. Hoy, syudad sa Bacolod kag pila ka mga LGU sa probinsya ho gain paidalom sa alert level 1 tubtob Abril 15. Isa-isahon ko na karon ano ang mga probinsya o sa probinsya nga mga LGU ang nalakip diri sa listahan. Meeting sang COMELEC upod sa kapulisan ginpatigayon kahapon nga daw ang update sini aton hibaloon. Masobra 221,000 ka-doses sa bakuna para sa COVID-19 sa Negros Occidental. Ano ining natabo? Mag-expire kuno sa katapusan man nga bahin sang Abril. Ano nga mga sistema o sitwasyon kag pamaaging himuon diri sang tagsa ka mga LGU agod maubos no ining mga bakuna ginalakipan pa sang vaccine nga Pfizer nga para sa 5 to 11 years old. Abay kung tani nga magpabilin man ang willingness ng tawo nga magpabakuna no sang
vaccine. Although nga pila na ka LGU na pulo ang makonsira 75% na ang ila vaccination rate. Kag-update man sa investigation na ginpatigayon sa local government unit sa Bago City sa operation sang kwari sa barangay na pulis na no may aragid man sang nagkaigo nga mga permiso na dumduman yung nagkalamatay ito. Ang magtiya, 3 tanan na nagkalamatay matapos malumos na. Inanong mga kwari, ini nga daw ay asang hustong mga pagsunod sa ginapatuman nga kung tani obligasyon nga may mga markings na duwaya kuno sang ginahimo. Tinanong palayag din ni Mayor Nico Yulo ibaloon ta karon na. So para mo inang pinakamadalag kung balita nga atong tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan action hotline ang aton sining nga Biyernes nga presentation buylog nga ginadulong sa inyo sa kaalawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule NT. Ang capsule sa napulog The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Oy, good morning dira no sa mga nagamonitor kay paring Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan. Amo man kay Angie Andaka kag Leonardo Romo Martil. Manjo Arniho, good morning man. Thank you for listening. Oy, nano iniho ang sa Negros Occidental mga 221,000 doses sang COVID-19 ang manog expire na sini nga bulan sang Abril. Now ang report ginpalayag diri ni Dr. Josefa Claudelia Pabilio, no? Nga ti ini inog discharge o kung dapat ma-inoculate o kung mabakuna ini, no? Ang mga bakuna subong nga waay pa matublok sa tawo bala. Kagang kadamon sini according sa report ni Dr. Pabilio, 36,720 doses ang Pfizer, ang waay pa o kon ang natalana nga mga expire na kat sa katapusan sang Abril, may 4,890 doses sang Moderna vaccine, may 38,899 ka doses sang AstraZeneca, 140 siyang Johnson & Johnson. Daw mo maning ginapanghinta sa unang katao. Subong yaw, damo nang manog expire. Di kabay pang mapatigayon ini. No? Nga ma-inoculate o kung matublok sa tawo antes pa man matapos ang bulan sang Abril. Now, anong latest update? Kahapon, ginapalayag diri ni Presidential Spokesman Secretary Martin Andanar ang panibagong alert level status sa pila ka mga lugar sa pungsod Pilipinas. Kag diri sa aton sa Negros, ginalakipan sa Bacolod ang good news amuni. Ang Bacolod City kundi nagligad nga bulan sang Marso, bilog nga Marso alert level number 1 kita. So gina-expect kahapon nga may advisory gid gikan sa nasyonal nga angot sa alert level status no sa Bacolod in the coming weeks. Ti until April 15, alert level number 1 kita ang good news amuni. Sa probinsya sa Negros Occidental, may ara man nalakip nga mga LGU sa alert level number 1 base sa palayag ni Secretary Martin Andanar. Ano nga mga LGU ini sa Negros Occidental? Amo ini ang EB Magalona, La Carlota City, Pulo Pandan, Sagay City, kag San Enrique. Pero ang iban nga bahin sa Negros, alert level 2 gihapon. Tisiling ko dapat mapabalota ang publiko, angot sini, kag ma-remind ang public kay why nagakaulugan nga kung nag-alert level number 1 kita, kumpiyansa na kag magpinagusto na kita tanan. Ako ga-congratulate gid sa leadership sang alkalde dira sa La Carlota City because sa bilog na Negros Occidental, sila man ang top performing LGU kung vaccination. Ang paghambalan kay 85% na sila yaho in terms of herd immunity nga target. Meaning damo-damo yan nagpabakuna na sa La Carlota City. Hindi man na matigayon kung pigaw kadra nga mayor nga hindi mo na maplastar nga ang tao, mag-convince mo agon magpabakuna because the best protection according sa mga health expert amo gid ang bakuna at to avoid sang ginatawag nga linat nanay
kag pagtaas ang cases. Yangot sinikwa na to na sa advisory ang alkalde dira sa Lacanluta City para man ma-remind ang public, no, nga bisan alert level 1 na sila until April 15 man ang kumpiyansa sa tao dapat hindi mag-ini o kung hindi gin maghatag hatag oportunidad, no, nga magpinagusto na lang kay kabudlay man kung kaisa mo. Online sa hotline. Joining us this morning is the workaholic mayor of Lacanluta City. We have Dr. Rex Halanduon on the line. Mayor, how are you? Good morning. Si Action Art, live kasubong sa Action Radio Bacolod. Bumbu Art, mayong agaman, no? Thank you sa opportunity niya ginatag mo subong sa Lacanluta City. Salamat kita. Si Action Art, Mayor, sa Action Radio. Action Art sila. Sorry. Sige. No problem. Mayor, nagtawag kami sa imo because number one, ang Lacanluta City, way labot nga 85% kamo sa vaccination rate. Ang nami isubong kay ang latest ng pagwa ng advisory from the national, alert level 1 kamo until April 15, no? Mayor, ano ang panugyan mo kag reminder sa public kay siling ko ang aton malang di tinutuyo nga hindi man pinagusto ang tao balati. Good news ini for the LG of Lacanluta, Mayor. Yes, so mangyani sakto man na Action Art, no, nga hindi you should not be complacent, no. Ang amon niya sa akon diya alert level 1 at least ma-increase sa aton mga business opportunities naton. At the same time, ang health protocols naton i-maintain naton. Ang must with number 1, social distancing and washing kag ang inang vaccination. Ang vaccination gitang akon ginatutukan, that's the way going forward ang na-achieve na mo ng alert level 1 sa probinsya. Kaya ang ginatutukan ko gitang vaccination. So buong ang akong instruction sa aton COVID team, vaccination team nga house to house agad identify ka sa mga tao sa barangay sinuway na vaccinate, convince them. At subong magkampanya ako sa election, subong kampanya pa ko vaccination, idadala ko pagyapon sa kampanya ang akon niya vaccination. Bisan pa kamo nga sa Lacanluta, Mayor, among top performing kung vaccination rate ang pagambalan, why gid yan laylo o kung nagnubo ang inyo sining pag-convince sa tao ang information and education campaign, no? When you talk about 85%, mga pila na ni Mayor ang equivalent niya in terms of numbers ang nabakunahan nyo? Mga 47, so that means mga 15, mga more or less mga 40 plus thousand na siguro na bakunahan namon, including seniors na siya. Ang amon, sumong gina-drive out na lang ang nubo namon, bilog mo na sa probinsya ang booster doses, so ginakampanya kung managyapo ng booster doses natin. So, ang akong requirement yan sa aton depend nga sa city college na din namon, nga kinanay mag-face-to-face siya fully vaccinated, hindi siya magsugot nga mag-face-to-face ang wala na vaccinated. Kag naga-advise ko booster pagid. Wala gid ko yan laylo sa kampanya ko sa vaccination. Kaya I think as a medical practitioner, amo nang ang number 1 gid nga makahatag sa aton sa dako nga liwi nga makanubo ang atong alert level status nga makaluwag-luwag ang atong mga restrictions sa aton LGU. Amo ning importante, no? Since siging imo sa kampanya mo ginadala mo ginang vaccination drive gihapon nga campaign, pero pagkatapos nga nag-alert level 1 kamo until April 15, siling ko gani ang complacency amo na siling mo hindi dapat ni pagdulaon sa tawo. Siguro ti health protocol dra, Mayor, no? Sundon gigyapon di gidanay magatag kumpiyansa. Yes, amo gina Action Art, no. Ang number 1 ko gid nga gina drive out sa tungod sa ang kampanya sa vaccination. At the same time, stricto ko sa vaccination card. Hindi ka magyapon kasulod sa mga establishment kung wala ka vaccination card. No? Tani amo na uniform sa bilog LGU sa province, especially Bacolod. Eh mga iba ng SM dagko nato niya mga wala ga required vaccination card, makabuli ginatani sa amon. Right nga amon vaccination coverage kay kung mag-require tanan ng mga big malls sa Bacolod. Vaccination card, mapilitan ni tanan din amon nga mga holdouts pa. No? Dili na kayo, pero hindi ka kasulod. Ginakuan ko pa na box card gila Japon ang ginakuan ko. Wala ko safe, wala na kukuan ko box card ang check ko gid sa diri sa akon. Kaya muna
ang kampanya gyapon sa vaccination naton kada magkadtong pulong-pulong dala ko gina hindi nga kampanya na ko lingon kuno at the same time ang vaccination gid. Yes. So, ang strategy mo nga house to house subong, ano bali ang mga barangay kapitan, ang anong ila contribution? Di submit sila, gina-identify nila ang mga residente sa ila barangay nga way pa mabakunahan? Yes, gina-require kami sa sa DLG talagang kapitan masubmit no kung sino wala na makunahan, and then from that gina house to house namon, i-house to house i-convince namon, ara may team kami ma-convince kami kag magsigi-sige ang mga bihis na mulyo na COVID ang akon nga pasalamat sa amon nga vaccination team, tanan nga health workers namon, mga tanos, mga barangay officials tungod hindi ko ni-achieve solely kundi team effort sang COVID team sa Carlota, sang health services sa Carlota, led of course by the former city head namon, si Dr. Alan Donilo, si Dr. Tabig na. So hindi kami mag-let up sa amon vaccination drive ang enforcement ng protocol bisan 85 na. Aha. Now, kundi naglaylain nga sector 5 to 11, ang 12 to 17, may ara sa regular nga vaccinees kag ang mga senior citizen, sa sina nga mga sector diin ang daw may taas ka output in terms of vaccination? Ang general population naton ang below sa seniors kag below sa 11. Above 11. Okay. 11 to 60. 11 to 60. Although kakatsa pang senior, ang 5 to 11 nubo pa kami. Okay. I Okay, see. booster doses sa mga gen pa. Aha. Pero ang ining mga kabataan nga 5 to 11, since nga may anak naman iya sang ibanda mag-eskwela naman na, no? Pero why pa man niya sang may eskwelahan na nga nagbukas sa prep abi sa inyo no? Kalaban na high school pa man lang sumong gina-allow nga magbalik sa limited face-to-face mayor Yes, ang City College namon mga 1,000 na by next month, graduating student face-to-face ng City College namon, no? So, ma-apply na ko booster doses na sila. Katuan ko na sa mga sa school rooms nila sa college kag ma-booster ko sa ila ng City College. By September, ang high school namon, ang senior high o ang junior high, ma-start na face-to-face. No? Ang elementary, later pa na siguro. So, subong naghahambal ako daan sa maestra sa mga ginikanan nga kung gusto ka mo mag face-to-face ang inyong bata, kinahanglan pa bakunahan na. Ang 5 to 11, kay complete ang amon nga supply sa aton nga vaccine. So, there's no worry nga magkanto ka sa vaccination site namon, wala ka vaccine. Kompleto. So, amo na isa namon sa ang hiling klase. Hiling klase nga makasugod, maka-ramp up na kami sa vaccination namon. Kaya ma-force namon ang kabataan ma-vaccinate. Yes. Kag siguro ang isa gid ka importante nga ti sa plano nga face-to-face instructions and DepEd nga limited, hindi lang guro students, ang mga teachers mo na kumusta damo naman ang nalabot ng 100% nga pagpabakuna nila. Almost 90+% na ko sa akong nga teachers, no? May mga sa DepEd ko mga 90+%, although may mga pulo. Alas 9:02 na, nautod ang linya ng mayor, no? Balikan ta siya si Mayor Rex Halanduon. Ti kabalo ka ang alkalde sa Carlota, ti doktor ini by profession Nakaintindi siya kag ang pag-explikar sa tao nangin mapos. Mayor, sorry gid nautod ang aton line. You were saying kay ina 90% na ang teachers? 90% na teachers ko kasi nag-enforce ko mga hindi sa katudlo ngayon kung hindi sila vaccinated. So mano sila karon kay hindi man na pwede work from home nga teacher kay ang mga mga estudyante at sa school, no? So ma-force gid sila. Okay. Ma-force gid sila nga kuan. Amo na akong requirement sa face-to-face. Ang learners kag ang teachers fully back. Ang depend ko mga 90+% na. Aha. So mga ang nabilin sa 90%, ining 10% na bilin, pila ni kabilog maestra mayor? At dutay na lang isip ko ng mga 20 siguro ka maestra. Okay, dutay na lang. Dutay na lang kayo. Okay. So anyway, congratulations sa imo dira being the top LGU in terms of vaccination rate. And of course, ara pa kamo na downgrade pa kamo sa alert level 1. Good luck, Mayor, and hopefully ang La Carlota City
in terms of pandemic recovery, may mga plan naman kita guro ng ginadihon sa mga mayor. Yes, so amo na ganyan mabudlay kay you have to administer pa sa syudad pag makampanya ka man sa grupo mo, but then hitting two birds with one stone. Naga-bira-bira may mga post-pandemic na kami, naga-disconnect na kami sa namon nga pandemic response, no? Going back to the new normal siguro. Okay. Hoping wala kang new variant nga mag-emerge, no? So naga-de-escalate na kami, mga isolation center naman, sana lang mabuild na kami gamay ng mga kapatid. Siguro panghatag naman sa DepEd na naman natin. Nag-escalate na kami, binigis ka ng COVID-19 naman. Pero subong ang active case, may active case pang Lacanlota? Subong updated dito, hindi ko sigurado kung may ara, pero may ara siguro. Kay Kalapanan, sa muna lang ma-hospital, or mapaopera, or magabusong, inatuwag na siya, sobra mong madakpan, pero ang mga symptomatic, so wala na. Last week niya, ako isa may nabusong mo lang, kay abito naman batang verticular, so ba? Kaya ako isa. Okay. Ito ko subong na hindi ko updated Sige. So, Mayor, salamat gid sa time may ginatag mo karon nga. Good luck sa inyo kag halong gid permi Mayor. Salamat gid sa time may ginatag sa Action Radio Bacolod. Thank you gid Captain Art ang mga oportunidad paghatag sa La Carlota, no? Thank you gid, and I hope nga ang bilog naman nga province subong makatap sa vaccination para bilog kami alert level 1 siguro sa bilog nga province ng Negros Occidental. Available leadership of course of Governor Lacson ng Vice Governor. Thank you gid sa opportunity. Thank you very much and stay safe kamuda sa station ng Action Radio. Salamat. Good morning. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Hotline. Ayos ang importante gid nga bisan nagnubo ang alert level status ang isa ka syudad. Siling ni Mayor dira iyaway sila nagatag kumpiyansa sa Carlota. Magsulod ka sa may enclose, halimbawa mga grocery stores or kung diin ka man magkadto da even government facilities nga sirado, ti kinanglan present ka sa vaccination card mo in order to ensure nga ti way ginapangayo basi kung asymptomatic kag carrier ka imo pwede ka makapanglaton no sa imo sini masalamuha dira sa kadadlaw. Ti way gani gatag kumpiyansang Lacanlota nga 85% ang rate nila. Ang sa ibi magluna gintawgan namon si Mayor Malakon kay inati way pa siya nakabaton gid sang basi kung ang hard copy siguro ang ginahulat niya sa province or ang official gid no nga advisory pero Mayor Malakon alert level 1 kamo no suliton ko ang mga LGU nga nagalakip sa Bacolod City nga nangin kabahin sa alert level 1 no kay para at least may idea ang public amo ining ibi magaluna ang Lacanlota nga amo tong mayor na interview to waylang gidugay Pulupandan, Sagay City, kag San Enrique. The rest of the LGU sa province, nagapabilin kamuya sa alert level 2 status. By the way, ang importante, hindi naton mapaiwaygid sa sining Semana Santa, Holy Week, ang iban diri, iban nga mga kauturan, hindi mapunggan kung Holy Week. Instead nga magpahimo yung sa balay nila magtinerto kung nagalog-galog ang alert level status ang iba niya magsigil inong bayag mo. I'm sorry pero ting iban dira why naman ka pamalandong mo ginagamit ini as family bonding nagakadto sa mga tourist destination, tourist spot, mga beaches, mga spring resort kag didto mag-spend sang Holy Week upod sa ila pamilya. Kay may ara naman sumong LGU nga ginatugutan nila mo. Ang mga resort, kinatagan nila, green light, kati pwede kabaton maka-accommodate sa overnight. Ang importante, gidiya, while nga nagapamalandong kita, kag sa sining Semana Santa nga naghilapit, hindi gin maghatag kumpiyansa, no? Hindi gin maghatag sang oportunidad, no? Hindi ta pagligwahan anay ni nga inablang siling mo, alert level number 1 naman kita, pinagusto na kita sini. No, siling ni Mayor Halando on dasang
Nakaluta, sige, kami gapon niya ang health protocol sundon nugid. In fact, ang strategy niya, although amo na ning estado nila, may house-to-house campaign pa sila ya. Ginapang lista, subong gina-determine pila pa ka mga residente sa barangay ang dapat malabot nila for vaccination drive. Ikabay pa sundon ini, no, i-duplicate ini sa iba ng mga LGUs para magnubo-nubo man ang alert level status na to. No? Kag ang importante nga makabalik kita sa new normal. Ang order to yan ni Mayor sa iya DepEd to, siling niya kung maestra ka, di ka gidya magtudlo, dapat sa eskwelahan kung magbalik man ang face-to-face, nga hindi ka fully vaccinated. Mano ka na? No? Kay ang mando sa mong ginatugutan mo sa gobyerno na, nga kung why kayo mo mabakunahan, ang iban ginatugutan na makatudlo, pero dapat every time na mag-report ka sa imo office, masubmit kay mo every 2 weeks sang negative RT-PCR test result. Tipila nga daan magpa-RT-PCR kang ikaw yung malukdos ang gastos na o basing sweldo mo, sto lang magkadto na tanan sa pagkadto mo sa laboratorio kang magpakuha sang RT-PCR test kang results na mo, gamiton mo pag-report sa duty. Pila man ang ginawa mo sa naman. O si Sir Jose Gerson Lapinig, monitor man, ara man si Alex Montesa. Good morning dira. Salamat gid kay Ma'am Vanessa Mayo kag Doc Matt Mayo ara sa Minnesota, USA. Niya Happy April Fool's Day, Philippines. Ayosa. Ara man si Kasiman wa Alin Louis Himutia, no, dira sa may Kaliling sa Kawayan. Ay si Tuto Jusel Pupiuco. Galing inyo kapitan da. Regards lang. Kap Jusel Pupiuco. Good morning. Ay Maninoy Henry Boy Gregas sa Gilungan. Good morning man. Idol ko Sami Habagat. Diras tuyom. Kumusta ka na ba? Dugay na way kami kita. Ay after ito nga board of director siya dira sa Nuseco. No, do kadugay na gid sa aton why makakita ay mentor ko ni during the time nga escape ako No, si Idol Sami Habagat. Pay nagkita-kita ay ba basi makatawag ka bala kay para kunari sa Bacolod. Di ako naman ang mag-bit-bit si mo kung maglagaw-lagaw ta. No, pero dapat pa bakuna ka. Nabakunaan na ni siguro. Manjo Arnejo, si Mark Canubis, gali si Palong. Ay sorry kita. Siling hindi na napaglawaga lang hayo ko, pero Mark Canubis sang bulata may agasi mo. Jo Marie Formentera kag Jenny Perez Nalbagan, good morning man, kag Christine Minies Villalubos, Milili Uligo ara sa area sang Tangob kag Jinky Jalagdon, Noel Amar, Alex Montesa, no? Rodo Rasyoko, Edwin Pinida, good morning and thank you for listening. Action Hotline 2006 Golden Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontubiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Man, karon nga aga ginatami lang si Kim Poyolo. Always siguro ga pamati. Salamat gid Barkay Tribe kag kay Kim Poyolo. Ana sinuro araman Fria Tipanaw di Mapiles. Rosmay Tantiado kag Lea Younger Esquivel. Joffrey Jed Niepes kag Jan Pastorel. Isabelita Hiroy o Giroy. Good morning man. Paulo Briotse. Si Isabelita Giroy Silingya, good morning. Grade ko ika-29 sa total anniversary. Amon Kura Paruko sa Holy Family handumanan si Father Kasim Batalya. Father Kasim. Happy anniversary sa imo. Si Giselian Villa Fuertinolia. Morning man. Miguel Wancho kag araban si 30U. Salamat kita. Subo man yung tabo na sumana plano. Hindi na lang guro Action Doors. Action Doors, okay na lang kay why nagigali ko time mo. Pakanunan lang na kay may aksidente na tabo na sa Manapla. Kag involving ini sa ambulansya kag tricycle. Tigaling 48 anyos diri ho patay. Backrider sa aksidente, tricycle ng sakyan. Nagluntad ini sa Santa Teresa, Manapla. Kaina alas 4 sang kaagahon. Patay dis Gina Ticaro, residente sa Yolanda Housing Project, Barangay Santa Teresa, sa amuman nga Banwa. Ting investigasyon sa kapulisan alas 4:50, nagabiyahing tricycle gikan Sur Panorte, north direction siya, sa National Road, dinali lang nga nabungguan. Ay yasang sagay ng ambulansya, nanugid ang kausa, manway siya matalupangdan. Di ang driver sa tricycle, si Josefio Ticar, no? Mutsakto ni ngalan ni Josefio, 47 years old. Ang driver naman sa ambulance, si Jonathan Di Sukatan, no? Sang Municipal Subdivision sa Sagay City. Gindala pa ni nga agaw tani sa Dr. Ramon B. Gustilo Hospital ang mga biktima galing deklarar si Gina nga di on arrival. Ginsaylo naman sa Provincial Hospital dira sa Teresita Landuni
provincial hospital ang driver, no? Ti ang driver sa ambulance mo ara na sa Gayo, no? Ti wagi kita kibalo kung anong madalom gidiring kausa sining aksidente. Kagahon kag kun bala madulom lugar nga amo gining natabo ya sa picture din nga na ara sa Action Radio ho. Gupi gingadaan ang una nga porsyon sa ambulansya natuon niya din mo natamaan nagkalakakas gid ang suga ho o Kawasaki tricycle ya pati mga pulungkuan nagkalahul up do may mga kalargahan ini sang kuano do may mga karga ini na no ini man o i-check ta lang na karon na kag kun ano gid ang naging kausa sang aksidente. Bao galing kay Chimpoko hustuhan gid no nga magkaabot sa inangan si Virginia Ortizo ara man siling Action Art si Joe kag Carmen Hirardino always tuning sa La Castiliana. Salamat gida sa mga taga La Castiliana Miguel Wanso kag Isabilita Giroy. Nabasa ko na ni kaina nag-pop up liwate. Araman si Robilin Pondivilla, Ryan Borja kag Gingging Supina, Emil Hapson kag Virginia Ortizo, silingya si Joe Carmen Hirardino gamonitor, no Liberty Aristusa Baltazar kag Randy Cali, Andro Ariasa. To kayo ni Andrew Wanitis. Hindi na si Andrew sumuman. Doon nakita si Mumigo Andrew. Galing way nakita time, diri sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Hotline. Ako naman, Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!